Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Congressman Greg Gasataya natala na mag-anunsyo na siya plano para sa 2022 elections. Bangod sa pagdamo sa kaso sa COVID-19, syudad sa Himamaylan mas nag-istrikto sa ila pagsulundan. Sa balita national, warrant of arrest ang ICC para kay Presidente Duterte kag Senator De La Rosa malapit na ipagwa suno kay De Lima. Anay DSWD Secretary Dinky Soliman nagtaliwa na. Sa balita international, kaso sa COVID-19 sa kalibutan masobra na sa 228 milyones. Sa balita sa sports, Pinoy billiard player nga si Carlo Biado, kampiyon sa 2021 US Open Pool Championship. Balita entertainment, aktor nga si Rez Cortez cancer-free na matapos ang operasyon sa atay. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan kung paano malikawan ang wrinkles kag dark circles. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugawahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, September 20, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 ang kagahon, September 20, ang low pressure area nakita nini sa 250 kilometros na katundan sang Subic, Zambales. Ang intertropical convergence zone nagapekto karon sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagparago bangod sang LPA kag ITCZ. Mahinay tugtog kasarangan nga huyop sang hangin gikan na bagat na nakatundan, padulong na bagat na nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tugtog kasarangan ng pagdapya sang balod. Ang taob las 10:35 karon nga aga, maghunas naman las 5 o hunas naman kay na las 5:31 sang aga. Ang adlaw nagbutlak las 5:33 kay na, magatunod naman las 5:41 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Sige, welcome na mga ka-aksyon dire sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Aksyon Dorel. Good morning, Action Boy. Kag sa aton nga mga ka-aksyon. Yes, oo. Yes. Tugnawan ka, wala? Medyo ka doon parang nindog ako niya mga balahibo. Siya dapat. Ano mo ginaya? Siya dapat, Sige, goosebump. good morning na dira sa aton nga nag-monitor sa Facebook kag share lang sa aton nga live, no? Tuga online selling ka ba? Gani share lang mga ka-aksyon, mga guys, share lang no guys. Pa-share. Si Press Dennis Richard Tiboro Maya. Active gini siya sa kwan mo niya. Please share. Siya mismo pangabay sa mga taga EFC nga mag-share, no? Yeah. Kamo nga mga miyembro sang EFC, you have the obligation. Ginatagan, obligasyon. Obligasyon ang mga taga EFC. Share kita, ano? Para nga damo kita, no? By the way, ining kwan bala, ining aton nga SAP, pamaskwa. Masugod na ta sa Oktubre, ha? So, sugod na kita submit sang kwan, sang entries, ha? Kay temprano ini nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod, no? Sa tanan naton nga maukon nga tagpalamati all over the world. Sulit ang papremyo, no? Sa Aksyon Radio. Sumugod sa bulan sa Oktubre, nagtag kita Aksyon Doors ng 500 pesos. So, October 1 gidya. October 1. Dungan gira sa filing. Madungan sa filing sa Certificate of Candidacy. Nagtag 500. Ha? Pwede kami magpapili. Hindi kami mag-Aksyon Radio party list. Hindi tayo. Hindi na natin interest na da, no? So, simple lang yung pagi, simple lang yung pagi. Padala nyo lang entry. Ma-text na kamo sa kamo niyo. Aksyon Radio Bacolod. Kung anong programa nabatian ng promo, ang ngalan, edad, address, kag contact number. Para sa nagliga da. Sample. Aksyon Radio Bacolod. So, ipadala nyo na. Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Balita Morning Edition. Tapos ngalan mo, be. Juan de la Cruz. Edad, 54. Purok Gaisano, Barangay Alihis, Bacolod City. Address. Kag ang imo nga cellphone number. I-text mo sa 097-049
51202. Liwat ha, dire ka mo ma-text sa 097-049-51202. Amo nang inyong numero nga ma-text ka mo. So pamati lang sa tanang nga programa sa Aksyon Radio Bacolod News kag Public Affairs Program, kung sa drama man, kag bantayan nga malawag ang imong ngalan kag matawagan ka. Sabto ng telepono, tandaan ang magic words nga sa Bacolod Aksyon Radio. Magic words sa Bacolod Aksyon Radio nga magic words. Kaya kung magabutan ngalan mo, automatic may 500 pesos ka. Saan ni masugod? Ang entry, mas-start kita baton sang entry September 22 sa Miyerkules. Ang raffle, magasugod Oktubre 1, 2021. 500 pesos kahapos, no? So, i-text lang ang Aksyon Radio Bacolod, programa, kung di nyo nabatian, para subong, Aksyon Radio, Aksyon Balita, Morning Edition, ngalan, edad, address, kag contact number. Ha? Kaya nga itong pasada pa premyo, panalo 2021, padayon man gyapon niya, ha? Padayon man na sa gyapon, okay? Sige. So, intra na, kay magabot naman tatag 500, ano? Good morning, Drake Teresa Linaha Kayaw, kagay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Alex Montesa, Alagad Kevin Henry, kag sa mga taga-Kwandra, taga-Hinubaan, Mayor Ernesto Estraudra, classmate, good morning, dra sa imo. Armando Hara, kay Maria Teresita Yong, kag kay Bia Jonathan, sa kay Tantan, Thalia, kag Mary Joy, good morning. Miss Jinke de Alagdon, Remar Hicano Halyasgo, sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Kay Kapitan Bibing Tubilla, kag Jason Tupas, ang Hinubaan, good morning man. George Gargasiran, good morning sa imo. Ana Sinoro. Kay Ma'am Luing Melos, Jesselyn Andrada Tiangson, watching from Mansilingan, greet niya lang ang brother niya, belated happy birthday kay Roy Andrada sa EB Magalona. Good morning and belated happy birthday, Roy Andrada. Jen Oy Sir, good morning man. Sige, standby na kita sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginpahayag ni Congressman Greg Gasataya nga magahimo ni sang kaugalingon nga anunsyo sa iyang plano sa 2022 elections. Suno kay Gasataya, hindi man pwede nga hindi maplastar bangod sa Oktubre 1 na ang filing sang Certificate of Candidacy. Para sa kongresista, mayara sang tion sa tanan-tanan bangod mayara man ini sa mga obligasyon nga hindi pwede mapabayan. Si Gasataya sa karon ang yara sa ikaduha sining nga termino bilang kongresista. Samtang ipahayag naman ni City Councilor Renesito Novero, isa sa mga miyembro sang Grupo Progreso, nga wala pa sila sang pinal nga linyada para sa masunod nga eleksyon. Well, kasi kita lantaw sa filing si on the other hand, ang mga obligasyon kung hindi pa naman mapabayan, kung ba lang kita lang tatanan, definitely, ako personally, I will also make my own announcement when it comes sa palabuton ng 2022 election. Ang kabahin sa pahayag ni Bacolod Congressman Greg Gasataya. Ginkanselar ang natalanan nga convention sa United Negros Alliance kon UNEGA. Nagligad ya September 18 bangod sa sige-sige nga pagdamo sa kaso sa COVID-19. Sa urgent advisory nga ginisyu sa UNEGA, napetsahan September 15, 2021, ginpahayag ni UNEGA Secretary General Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga ginisgutan sa nga Party's Executive Committee nga sa iluhon sa iban nga adlaw ang convention apang wala pa may baluan kung anong petsa. Ginpanugyan man sang partido sa ilang mga miyembro nga tempranohon ang pag-file sang Certificate of Candidacy sa Oktubre 1 tubtob 8 agud malikawan ang anuman nga problema.
Dugang paneskalante ang sinuman nga Onega members nga may palamangkotanon ang pwede nga magpakigangot sa iya ukon malapit nga local government unit para sa dugang nga Certificate of Nomination and Acceptance o CONCONA. Sa datos sa nga Provincial Incident Management Team, Septyembre 18, 2021, ang Negros Occidental ang may 2,626 ka aktibo nga kaso sa COVID-19 kag 747 naman ang mga nagkalamatay. Bangod sa pagdamo sa aktibo nga kaso sa COVID-19 sa siyudad sang Himamaylan, nag-issue sa Executive Order number 2021-31 si Mayor Raymond Tongson nga nag-implementar sang mas istrikto nga mapagsulundan tubtob sa September 30. Sa duha ka pahina nga Executive Order sang alkalde, iya ginmando ang pagdumili sa tanan nga sa isang social gatherings, magluwas lamang sa health kag government services kag humanitarian activities nga autorisado sang ahensya sang gobyerno. Limitahan man sang tubtob 30% ang venue capacity sang religious gatherings, apang ginapanugyan nga mas maayo nga magpatigayon sang mass kag service virtually. Dumilian man ang dine-in sa mga food kag service establishment, pagwa sa puluyan sa mga persona nag-edad 18 panubo kag 65 anyos pasaka, kag pagbaligya sang ukay-ukay. September 18, ang Himamaylan ang mayara sang 74 ka kaso on active cases ng COVID-19, 31 man ang mga nagkalamatay. Nagapangabay si Councilor Renisito Novero, ang chair sa Committee on Education, sa mga ginikanan nga ipa-enroll ang ilang mga kabataan para sa school year 2021-2022. Ini matapos nga padayon pa nga nagabaton ng Department of Education o kung DepEd sang late enrollees tubtob Septyembre 30, 2021. Sa datos ng Division of Bacolod tubtob Septyembre 11, 2021, may 94,408 nagapa-enroll sa pampublikong eskwelahan. Ini ang 84% ikumpara sa total enrollees na iligad nga school year. Ginpahayag ni Novero, una pa man lang nga semana nag-umpisa ang klase, kag abi-abihon sa gihapon ang mga late enrollees. Samtang ginpahayag sang konsehal nga nagpadala si Mayor Bing Lenadia sang pila ka boxes ng bond paper para sa pag-implementa sang modules matapos nasunog ang stock room sang Mansilingan Agro-Industrial High School. Samtang gintawag naman ni Bacolod City Mayor Evilio Lenadia nga wala sang delikadesa ang si Negros Occidental Provincial Election Officer Attorney Maria Fatima Aspan bangod sa piyak nga nag-negatibo na sa COVID-19 RT-PCR test. Ang Comelec Officer nga si Attorney Katrina Kanya dapat nga hindi na magpungko pa si Aspan bilang election officer sa siyudad sa Bacolod. Sa sulat nga ipadala ni Bacolod Mayor Lenadia kay Aspan, ginpahayag nga dapat likawan niya ang pag-assume sang pwesto bilang acting city poll officer sa syudad agud mapabilin ang integridad sang proseso sa nagapadayon nga voters registration. Suno kay Lenadia, nagapamlabag ini sa pagpungko ni Aspan bilang acting election officer sa syudad. Durang pa ni Lenadia, makaduluda kung si Aspan na mag-asumer bilang election officer sa syudad sang Bacolod, bangod nga na antes man siya ginpahamtang bilang provincial election supervisor, nagserbi si Aspan bilang election officer sang syudad sang Victorias. Pahayag pa ni Lenadia, sa piyak nga wala personal nga ginaigo ang reputasyon ni Aspan, dapat niya likawan ang mga posisyon bangod nga siya ang nagpangalagad sa ikatatlo nga distrito sa probinsya sa dinagikan niya kasumpong sa malapit nga piniliay nga si anay 3rd District Congressman Alfredo Abelardo Bantog Benitez. Si Aspan ang temporaryong ginassign sa Comelec Western Visayas nga magpungko bilang election officer sa Bacolod, samtang nagapaydalom sa quarantine si Attorney Katrina Kanya. Dagdagat na sa 283 ka mga barangay sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang nadeklarar nga drug-cleared barangay base man sa datos ng Philippine Drug Enforcement Agency Western Visayas. Sunod kay PDEA 6 Public Information Officer 3 Maria Grazela Tanalion, 43% o kondusyento sa 62 ka mga barangay sa 601 ka mga barangay sa probinsya ang nag-agi sa drug clearing operation and deliberation. Samtang 21% naman o 13 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod ang gindeklarar ng drug cleared barangay. Aminado naman si Tanalion kung ikumpara sa ibang probinsya, dako pa sa gihapon ang balor sa iligal nga droga nga ma-recover sa Negros Occidental. Apang nagpasalig si Tanalion nga nagahimo sila sang tikang o kung ang ahensya agud masulbar ang ini nga problema. But as to the amount ng aton nga mga seized drugs during bypass operation, we have to admit na
dako pa sa gihapon ang i-compare natin sa other provinces. Diri in Negros Occidental, ara nakita sa 43%, drug cleared. Kabahin sa pagpahayag ni PDEA 6 Public Information Officer 3, Maria Graziela Tanalion. Warrant of arrest ang ICC para kay Presidente Duterte kag Senator Bato de la Rosa malapit na ipagwasuno kay De Lima. Samtang anay DSWD Secretary Dinky Suliman nagtaliwa na. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita. Okay, tandaan mo na si Ray Baryoga kag sakay Sol Lama Barnatsa. Sawadika. Ay, doon naglenong tono liwan. Ay, sarap. Sawadika. Ako na dapat. Doon nalimtan ko mata niyo tono. Nadunlan ka sa tawaw. Sawadika. Ay, doon ka sad to ya. Pang imo to ya galingan. Mga kundi sa Wadika Bacolod. Imo ya? Sawadika. Ems Aboso, good morning. Yes. Ana Sinoro, of course, kag Alma Bayer Escosar. Greet niya happy 17th birthday sa iya hinablos nga si Cindy Escosar. Happy birthday! Gabi yun, Cindy Escosar Duhay Lungsod. Oh, Kag sa tanan nga nagapantalan Asya Hinubaan. Good morning dira sa inyo. morning. Yes.
Yes. Makapainubaan kung mapaas siya gutos pantalan. Damo isda damo. Agalis. Dan nagadungka ang mga kwan. Daan dandulongkaan sa Dulongkaan mga sa mga isda. fishermen. Correct. Sudra ka kay pangitaon mo da si Alma Bayer Escosar. Oo. Kag magbakal ikaw. Oh, yes. Hindi kaya Sige, mangayo ha, magbakal. Ay, hindi ikaw. araw-araw na ganyan mga pagkita. Rhea May Ladyo, kag kay Stephen Duran Alegre, ay parente Good sa Vista morning. Alegre. Grabe no. Ilan yung Vista Alegre? Ambot lang. Good morning dira sa imo. Sige, go. Good morning man kay Stephen Armando Hara. Good morning man kay Bon Teria kag mama niya Bining. Aljun. Hidukos. Ano? Hidukos. Hidukos. Good morning. Kag family Hidukos dira sa May Silay. Raymond Legaspi Pineda, good morning dira sa La Carlota. Pretty Mahilom, good morning sa imo. Stay pretty. Kay Veronica Santilla Manukan, good morning man. Alex Montesa, good morning sa imo. Love Grapes, good morning. Greet niya family Mambalos, Esteban kag Piera sa Minaba, Tampalon, Cabancalan City. Okay, Annalyn Albanto o kon Abanto Bilanggoy. Good morning, watching from Barangay Carolan, Cabancalan City. Uy, mayong aga dra sa inyo. Larry Rico, good morning dra sa may Purok Kalubay, Barangay Sampinet, Bago City. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man. Patricia Jimenez del Castillo, dra sa may Sharina Heights. Tia Kim Riman, good morning sa may Mursha. Si Aljun Hidukos, kalain salamat yun Kaya Love Grapes, adra sa may Minaba, Tampalon, Cabancalan, Ginsen niya liwat. Kaya ginag-greet man ni Veronica Manukan ang tanan niya members ng Energy Fans Club. Oy, ari si Ma'am Margo Magos Action Boy Yes, sa good Inubaan. morning. Oh, Good morning sa imo. Si Cheryl Tad-E, good morning Miss Cheryl. Dra sa may New York. New York. yes. Good morning. Ma'am Van, Mayo, good morning man sa imo. Watching and listening. Samtang dinner sila. Filipino food tonight. Just got back from Chicago. Nakapuli na siya. Yes. Good morning. Good afternoon dra sa inyo ni Doc Matt Mayo, Ma'am Van. Okay. Yes. Rosalie Solis Malasaga. Good morning man. Patamyo ako palihog sa pinalangga ko nga. Tatay Samson kag Nanay Endang Solis. You're welcome. Sige. Si Kagawad Peter Noble, good morning sa imo Kagawad. Ay, Kagawad. Good morning. Ara si Kagawad. Ara siya. Kag si Wengski Lee Morales, Abi Natnat kag August, good morning. O Efraim Arus. Pagreach ang iya Mrs. Ati si Sally Angko Arus. Yan. Tagiya sa Morning. Salis Lechon. Salis Litson. Miss Jeannie Solgon, tagiya naman niya sang Babes Mangustan. Yes. Good oo, morning da sa iyo. Sa Valladolid. Mm. Magpa-south ka gani, hapit ka gida. Yes. Magbakal. Magbakal. Hindi pwede ka utang. Hindi na, talagsa ka lang gapit. Oh, good. Pwede man ka utang, pero saan oy hanang bayranay? Talagsa Isa ka naman lang gapit, mangutang kapag idya. Ay, nana, ano ba yung tiyo? Ay, 20. Ay, 20 ko sa pulsa, nalabhan na. Ay, para tinlo ang kwarta, so ginalabhan. Karalaban. Basta 20 no, nagkakalimtan na lang. Muna. Imuya tagi sa kalibog, ang kalimtan mo yung bisig. Norma Torreblanca, kag Krixus Nick. Mga aga man sa imo. Di Anton Diaz sa Patria Village, Bacolod City. Good morning. Good morning, dara, no? Sa kay Mila Alit, Kagawad. Good morning, dara. Do kanami kaon, mango float, subong no. Saan na? Mango float. Mango float? Oo. Dumapabalo, dili ka kay mabakal mango. Kag mag-float. Sabay bayo nila. Oo. Nakanami, tapos more, black boy milk. Creamy. Nice. Sige, daso na maluto. Aga ka pa yan nag-crave sa mga munahaw? Oo. Dumduman ko lang. Sige. Dudugay na ko lang kaon. Sige. Baklan ta ka karon na? Andaman mo lang. Sa dulid. Standby na sa aton mga balita nasyonal. Agad pa simbanwa,
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35 sa Balita Nasional. Nagapati si Senadora Leila de Lima nga nagahilapit ng panahon sa pagpagawa sang International Criminal Court sang warrants of arrest para kay Presidente Rodrigo Duterte kag Senator Ronald De La Rosa. Suno kay de Lima inibangod sa padayon nga pagpakatigas ang Malacanang nga wala pagkoordinar sa pag-imbestigar sa pagpatay sa linibo ka mga individual kadungan sang pagpatigayon sang war on drugs sang administrasyon. Una na ang ipahayag sang ICC nga ginugyunan sa mga judges ang rekomendasyon nga maimbestigahan ang drug-related killings sa Pilipinas sa rason nga nakita na mainis ang elements sang crimes against humanity. Nagbiya sa 2019 ang Pilipinas sa ICC apang suno sa Hague-based International Tribunal mahimo sa gyapon maimbestigahan si Duterte tubtob sang antes ang pagtapos sang pungsod sa kasugtanan.
Ginkumpirma ni Vice Presidente Leni Robredo nga nagtaliwan kahapon sa ngaga si Anay Social Welfare and Development Secretary Corazon Dinky Suliman sa edad nga 68 anyos. Ginkasubo sang Vice Presidente ang pagtaliwan sa abyan nga mo nagunong sa iya pamilya sang napatay sa plane crash si Anay DILG Secretary Jessie Robredo sa tuong 2012. Si Suliman ang Anay Tiglikom sang nagtaliwan nga si Anay Presidente Noynoy Aquino kag Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Tuig 2005 nagbiya sa pwesto si Suliman bagod sa kontrobersiya sang Hello Garci sa diin imbulbado si Arroyo. Sunod pa kay Robredo, maay nga tao si Suliman sa diin ginhatag siniyang iya kabuhi sa pagserbe sa mga pigado labi na ang programa sini nga 4-piece program nga ginabuligan ang mga pigado. Preparado si Vice Presidente Leni Robredo nga liwat makainkwentro si Anay Senador Bongbong Marcos sa 2022 presidential elections. Suno kay Robredo, kung hambalan ini nga mag one-on-one kay Marcos nga yan naging lutos direktan nga piniliay, gilayon ini nga mga files ang Certificate of Candidacy. Apan sa karon, ginatunan pa ni Robredo ang pila ka mga faktor antes pinal nga magdesisyon para sa 2022 elections. Suno sa kay Robredo nga handa ini magpapili presidente kung siya ang pagapilion bilang unity candidate. Nag-abot na ang dugang 190,000 ka doses ng Sputnik V COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Las 11 nagligan nga gabi sa Ninoy Aquino International Airport o na iya Terminal 2. Sunod kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer kag Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. ang bakuna para sa second dose. Sunod kay Galvez, ang nag-abot nga bakuna ginpromesa sang Russian Direct Investment Fund. Apisar nga may delay sa delivery, ginpasalamatan ni Galvez ang Russian Direct Investment Fund sa pagdonar sa Sputnik V COVID-19 vaccine. Samtang kahapon nga adlaw man nag-abot ang 3 milyones ka doses ng Sinovac vaccine kag 2 milyones ka doses ng Pfizer vaccine gikan sa COVAX facility. Ginalauman nga mag-abot sa katapusan sang Setyembre ang 10,000 ka vial sang tocilizumab nga bulong para sa mga pasyente sang COVID-19. Ginpasiguro ni Health Secretary Francisco Duque nga padayon naman ang ahensya sa pagpangita sang makuhaan sang supply sang tocilizumab. Samtang ang gobyerno naman ang nagapag-igangot na sa ambassador sa Switzerland sa di nakabase ang Roche nga amo ang ginagahimo sang nasambit nga bulong. Ginpatag ni Duque nga samtang may kakulangan sa supply sang tocilizumab, may iban pa man ang bulong nga mahimo na gamiton kabaylo sini para sa COVID-19 patients kaangay sang baricitinib nga ang epekto parehas lamang sang tocilizumab. Sa piyak, sunigin pasiguro naman ni Duque nga may nagkaigo nga supply sang remdesivir tub-tub Disyembre. Una nang ipahag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga wala pa sang stock sang tocilizumab bangod sa shortage sa supply sa world market. Ginpabakod sa Sandigan Bayan ang warrant of arrest bato kay anay Bureau of Customs Chief Nicanor Faildon bangod sa pag-imbulbado sa rice smuggling sa tong 2017. Base sa resolusyon, wala ginpaboran sang Sandigan Bayan ang hirit ni Faildon nga basura ang warrant of arrest pati na ang whole departure order. Madumduman nga si Senator Panfilo Lacson ang nag-file sa economic sabotage bato kay Faildon matapos ginmando ang pagpagwa sang rice shipments nga nagabalor sa 34 milyones pesos sa Cagayan de Oro City. Nakakonsign ang 400,000 kasakos ng Vietnamese white rice sa Cebu Light Trading Incorporated. Naibaluan nga wala sa importation permit ang kargamento. Pebrero sa magpagwas ang warrant of arrest ang Sandigan Bayan bato kay Faildon. Naghirit sang motion for consideration si Faildon apang wala inigin paboran sang anti-graft court. Ang duga naton nga mabalita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa aton na mga Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalapnag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Oy, good morning na dira kay Rochelle Evangelista. Way kagito kahapit action doors ay. Wala, gid. Kay nalipat gid ko Nalipat maghapit. ka. Hamo ko kita mahapit kumong. Nalipat. Oo. Sa ko ka dumdum ato ka na sa magsaysay ay. Aha. Ato ka na sa magsaysay, ato ka na sa Aron dulid. ako sa dulid gid. Sa apartment na gid ko ya palikon ako. Ay, yun lumapit ko galitan ni. Ay na. sige na lang. Ma-surprise visit na ko. Hindi na bala pagi-planuhan, hindi na pagi-ko na. Gani. Kay Migo naton kagawad Melchor Baroca Rombines dira sa may Hinobaan. Good morning. Upod sila gali subong ni alagad Kevin Henry. Yes, good Pangape. morning sa inyo. May lang nga pag coffee. Yes. Meron ta bala, hindi ko sure kung sa Kawayan, parang dagang area action boy, nga meron da nga kapiyan, nga tubang ya bye-bye. Laban si Kawayan eh. Gani man. Damo kapiyan nga tubang ya bye-bye bro. Gani, bali dili damo man. Pero nice, meron siya view nga namin gadya. Do ka something ni Koon siya, tapos do may space nga pwede ka makagawa-gawa sa bye-bye. Pwede Pero ka ang lumpad. ang kapiyan ara sa piyak nga dalan. Sa bukid. Hindi man siya bukid. Kaya yung Kawayan bay bukid kag bye-bye ka. Ano mo? Pero hindi man siya bukid gid Kaya ara man lang sa tubang. Kantuan ta na. Sige. Christine Minyas Villalobos, kagay Maria Teresa Hovilenia, Jude Press. From Panaad. Para maka-upda na ito kadto, i-set mo nga day off ko. Balik lang tayo pagkahapon. Correct. Amo na iyan. Di kay ko lang tayo malakat kaya Merkulis, kita may duty. Tapos, so dapat mag-day off. Para tayo alas 8 tapos natin ilarga. Dayo.
Sige ah. Rona Rida Trava, mga pilang sa kawayan. Pilang tatuya. Ay, kalay. Mea Morales Moreno, good morning. Inday Blaza, no? Sa kay Slasher Sumugat, kag Dennis Nuestro. Ikaw naman, B? Ulubra man bala. Abi ko doon na namian ka na lang, sige basa-basa. Sige good morning man kay Absmart Salcedo, kay Lito Dayap, kay Candelaria Alcala Bautista, good morning. Maya Morales Moreno, good morning. Okay. Ay, nadula ako na yung cellphone. Subong na lang siya nakabalik. At sige good morning sa imo. Mayo kami cellphone ka naliwat. Kay Miss Maria Rivera Murayama, happy Monday. Keep Yada, safe lang ka mo morning. dira. Yes. Turco Junko. Oy, sir, good morning sa imo. Imo friendship action boy. Yes. Kay Dads Aberia, good morning, sir. Dahil sa may sumag, always gid sila nagalantaw sa aton Facebook Live. Okay? Basta mga Salamat, ka-action, eh. halong gid kaya amo na lang panawagan pero may halong. Gapon nga kita ko gapon ang konbla ang may post bala si City Administrator Ang ugtas na gid ya. Ay, ugtas na gid. Nya ubos ng akon nga lifeline. Ang tanan nga intubated sa nga sa hospital unvaccinated, wala pa bakunahan. Ano kanambal ni Dr. Rongon nga 90% sang mga ara sa hospital action boy unvaccinated. Nga mga COVID-19 positive. So pabakuna na kamo, no? Budlay ng iba nabi kay ara gyapon sila paminsaron nga hindi sila magpabakuna, siling ko gani, siling ko kay istorya kami gina ni Mrs. Siling ko kung sa bagay nga gugtas kita na sila nga sila babakuna man. Ilan na yung problema kung maigo ka mo yan sa COVID-19, no? Kaya total, anyway, ako nakababakuna ko, ikaw wala ka kababakuna, pwede ka man pwede man ko gyapon malatnan mo, pwede man ko nga makapanglaton gyapon mo. So mas problema na si mo ay ka nagbabakuna. Kung nga gugtas na sina sa ilaman, kay akong isa na gugtas ko mamati mo sa mga inablang hindi magpabakuna. Kaya kung si Dr. Melvin Ibanez pa bala, nambudlay kay kami mga doktor, pila ka tuig, nag-eskwela kami, nagasto kami milyon para mag-doktor, ginton anamon Tapos ang iba niya, nagbasa-basa lang sa Facebook, duha ka semana, doktor na sila. Tapos daw sila pag napamatian. Ang ilang nga mga fake nga mga impormasyon, daw sila daw kinapatihan pa ya. Gani man. Sa iban. Kami nga mga doktor gagambal nga pabakuna, hindi magpati ang iban. Dito sila kapati sa duha lang kasimana, isa kasimana nga nakabasa-basa sa Facebook. How ironic. No, di ba? Amo na nga sila ni Dr. Ibanez, niya may mga doktor nga kuan Dr. Salin sa University of Facebook. University of Facebook. UOF. May aragi dyan hindi lang kuya, may pabakuna Ano na kulbaan mo kay kung tanawon tabla Action Dorel? Linibo nang nabakunahan sa Bacolod. We're talking of Bacolod lang Yes. Linibo na daw ay man. Ang report is kung wala ka bakuna, ikaw ya ang damo sang ikaw yang dali ya ang wala ka bakuna mo nang damo ka kalamatay, damo ka ospital. Sabi lo kalibutan, minilyon na pabakuna. Correct. Ikaw ya. Pati ka pa ya sang mga balita nga hindi mo. Nan. Paano din maintindihan gisa ang thinking. Thinking. Sige, Norvie King II. Good morning man sa Hinubaan. Kag sa mga taga Hinubaan dira sa Alagad Radio. Good morning dira sa inyo. Amigo ta Eric Tenerife, mayong aga sa ang Alagad Radio, no? Kag si amigo ta John Chong. Good morning and congratulations. Kuan isa mo executive consultant sa IATF. Yes, executive consultant. Congratulations, Sir John Chong. Tapos do station manager na siya sa isa ka kwan, radio station. Then. Radio station mo ang task force kasanag. Okay. Siya ang station manager, general manager. Pwede, Sir John Si Chong. Miguta John Chong, no? Good morning dira sa imo, Amo sir. galing nga daw kasako gid siya kisa. Yes, budlay dakpon. Budlay dakpon. Budlay dakpon, no? Pero ako ya anytime madako po man na siya. Kaya daw dako mo net yung kala. Ako ako network. Do isda ba? Dang net gid na. Net gid siya. Daya gid na pangisda. Te konti dakop mo gid siya. Lambat. Ambot lambat na. Lambat do lain pag ginagurong lambat. Di ba daw lambat? Sa Tagalog ng lambat ng net. Mana. Tagalog na sa kwan.
Kabalo ka. Kabalo ko yung magtagalog mo. So ako hindi. Ay kalain. Hindi ah. Kamu gani kabalo ka mo ni magtagalog kay kusa magsulat ka mo to Tagalog lang gani na pagsulat nyo. Ate, hindi ka pa na magbilib. Ano nga. Ato na siya. Ay si Barbie ara na. Sige. Ano kaya ang menu ni Barbs? Hi Barbs. Si Migo ko da. Ay bagong gupit siya. Juan Bol Gallo kag Alma Alvarez Gallo. Good morning. Si Madam Alma to sa North Dakota. Nagbalik to si Ma'am. Kaya bisita sa kay father niya sa North Dakota. Nagpabilin niya si Bigo Juan Bol sa Las Vegas, Nevada. Bigo tada Romel Gallo. Good morning man ano. Remia Garcia maing aga dira sa barangay Pahanokoy, no? Kag tingala ko dito sa amon gani mi tumantong bata no. Wala. Ano dito niya? Ha? Ano lawig niya daw? Yambot. Okay pata. Okay patas Okay ni. pata guys. Charot. Base kon yan na sang hotline da. Ito ka lawig niya daw. Kibot mo 750. Hindi ka daw kalamo sang managdulugan di nga mga Commercial. mga commercial. Naman to na kay maguna basta number 1 Sa mga ka. blessings. Ang mga commercial daw kadamo gid no. So ang oras naton sige lang Hindi ko tayo gano'n. Si Marjun Rivera dira kag si Anthony Rivera, good morning man. Kag si Michiko Moriyama, good morning. Ate sige, standby na sa mga balita dugang. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:53. Kag sa detalye balita international, mas sobra na sa 228.4 milyones ang kaso sa COVID-19 sa kalibutan. Base sa tali sang John Hopkins University, tubtob las 2:21 kay nasang kagahon Lunes, oras sa Pilipinas 228 milyones 419,483 na ang kabugusan ng kaso. Sa mga kadamuon, 4,689,902 ang nagkalamatay. Nagapanguna sa gihapon ng Estados Unidos sa may pinakamadamong kaso nga naglabot sa 42,077,733 kag 673,698 ang nagkalamatay. Nagasunod naman ang India, United Kingdom, Iran kag Brazil. Samtang ang mga remittances gikan sa overseas Filipinos ang inapaabot nga magaigo ini sa 6% nga pagsaka sa sining tuig bagod man sang nagahagan-hagan nga impact sang COVID-19 pandemic antes ini naghinay sa 4% sang 2022. Ang remittances nga nag-igo ini sa 6.4% nga growth sa unang 6 kabulan sining tuig ang nakabulig sa pungsod nga makabalik. Suno ini sa Economic Research Managing Director sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang projection sa sining tuig mga butang sa SNB na kamarasing ekspansyon sa sulod sang 7 ka tuig. Ang personal remittances nagsaka sa 7.5%, samtang ang cash remittances nagsaka sa 7.2% sang 2014. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 49 pesos and 89 centavos, Singapore dollar 36 pesos and 98 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos and 41 centavos. Kag sa aton nga balita entertainment, nangin man din nalagon ang operasyon sa atay sa aktor nga si Rez Cortez. Sinagin kumpirma sa iya bata nga si Kai Cortez. Sa Instagram account sa actress, nagpost din isang video kag ginpasalamatan ng mga fans nga nagpangamuyo para si amay sa gilayon nga pag-ayo sini. Madumduman sa tunakaligad nga bulan, nagpangayo ang actress ang pagpangamuyo para sa gilayon nga pag-ayo sa iya amay nga nagpaidalom sa liver surgery. Sa balita sa sports, matapos mapiyerde sa unang sunod-sunod nga racks, wala sa gyapon na dulaan sa paglawom ang Pinoy billiard player nga si Carlo Biado para magkampiyon sa 2021 US Open Pool Championships. Ginpiyerde ni Biado ang Singaporean professional pool player nga si Aloysius Yap sa score nga 13-8. Nakuha pa ni Biado ang 3-1 nga early lead apang nabawi ini ni Yap kag nahimo nga 8-3 lead. Nakabawi naman si Biado sa 7 ka straight racks kag na-record ang 10-8. Matapos ni dalayon ang pagpanguna ni Biado,
kag napierdi pa si Yap sa 9 straight tracks kag na-record ang 12-8 nga lead. Wala na naghalin kung wala na nagabuya pa ang 37 anyos nga full player sa ika-13 nga rock kag nakuha ang titulo. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Kag sa ato na maka-action, happy Monday! Happy Monday! Bisa wala na time. Gani. Sige lang, Kailangan 96 tomorrow. days before Christmas, kag 103 days before year 2022. Dali na lang mga ka-action. Ang 2022. Ako excited ko sa 2022. Yes. Anyway, Me too, Action Boy. Ano kaning balita special mo datan eh? Kung paano tani mapaganagan bala nga aton your wrinkles and dark circles. Okay. Tapos ibuwas na lang niya. So subong. Buwas na lang na, Padakuan kay- nyo ng danay. Palibugi da. Sige pa mo alam ni wrinkles mo da kag dark circles. Kay buwas sila tagaan tip kung paano. Yes. Sa subong ni padamuan. Ah. Yung wala kita time. Yes. Good morning man kay Regent Tan Villalon. Action Boy nagapamati siya. Yes, si Rogelio Alvarez Jr., good morning man, kagay Homa Lumena. Mayong agad rin. Kag happy birthday kili sa kon cousin Ivy Marie Cabato. Happy birthday. Happy sa birthday. pangalan. Taga din na siya? Teacher Ivy. Sa din na siya? Sa Mindanao, na siya. Mindanao. Yes, Happy birthday. So lang ala na kita sa atong production doors. Kita na kita buwas liwat sa Action Balita Morning Edition. Kag sa 22 pa masugod ang aton na submissions and entry sa aton nga Pamaskwa sa Action Radio Bacol. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhopon, ang inyo naman din ang news team. Action Dorel Cabato. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon